Gintanyag sang Iloilo Provincial Government ang 8 hectare nga property sang probinsya sa Barangay Hinumbatan, Lucena. Isa ka potensyal nga lokasyon para sa bagong nga Hall of Justice. Ini nga bakante nga duta among isa sa mga unang nga ginplano nga site para sa government center nga subong himuon sa banwas sang Santa Barbara. Gina-offer ni defensor ang among nga bakante nga property kag nagpatag sang kahandaan sang provincial government nga magbulig sa pag-address sang infrastructure needs sa judiciary. Sunod naman kay Court Administrator Maria Teresa Dolores Gomez Estuasta kag Region 6 Court Manager Judge Jenny Ann Logroño. Nakigsapo sila kay Defensor sang Martes agud magpangayo sang bulig sa pag-secure sang available nga lote para sa pagtukod naman sang bagong nga Hall of Justice building. Naibaluan nga ang trabaho kag operasyon sang korte sa Chief Justice Ramon Q. Avancenia Hall of Justice temporaryo nga gin-suspend samtang padayon ang assessment sang structural integrity sang building matapos ang mabaskog nga linog nga nagluntad sa pila ka parte sang Visayas kag Mindanao. Temporaryo naman nga nag-relocate ang pila ka opisina sa Hall of Justice sa mga pasilidad sang Iloilo Provincial Government agud makapadayon sa pagserbisyo. Samtang temporaryo naman nga yara subong sa Casa Real de Iloilo ang Public Attorney's Office ug PAO Regional Office kag Iloilo City District Offices 1 and 2 samtang ang Iloilo Provincial Prosecutor's Office dito anay sa may bahin sang Iloilo Sports Complex. And we presented it to them because that a part of that land that belongs to the municipality, but it has been made available to the province for a development of a government center also. You know why? The Santa Barbara property is a government center sa plano naton. That is one, but the new Lucena, especially we started that in the previous administration, it is 8 hectares, but mas malapad ang duta sa munisipyo. Kag giplasta nato ng plano we presented it to the Supreme Court. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr.